Kon ginatugutan sang Ginoo nga kita maka-eksperyensya sang mapait kag masakit nga mga maagian sa kinabuhi tungod ina kita iya palangga kag may plano siya kaga iyang handom nga magamit kita niya sa iyang buluhaton kag sa katapusan makaupod kita sa iya sa wala sing katapusan. Ang pagdoon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, ukon, pag-id-id, sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika, kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department, sang aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyo masonson nga host. Kag sa siningation ako nagakalipay nga may-ari kita duwa ka mga batanon apang ako mga kauturan na kahibalo nga madalom ang ilang nga mga tinunan labi na gid sa pagsaysay sang aton nga leksyon sa siningation. Ang una nga akong pakilala sa inyo si Sir Maniloyd Sarsosa. Graduate siya sang aton nga School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Nagkadto siya sa England as a missionary sa United Kingdom. Kag subong nagbalik siya, ginkuha siya liwat sang CPAC bilang isa sa mga professors sa aton nga School of Theology diri sa aton eskwelahan. Sir Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag mayong adlaw man sa tanan nga nagapamati sa amon. Yes, Sir Manny, thank you gid. I am excited nga ari ka. Ang ikadua nga ako nipakilala sa inyo, wala sang iban si Sir Alep Octavio. Graduate man siya sa School of Theology diri sa CPAC. He used to be a chaplain sa aton Bacolod Adventist Medical Center. Apang just recently he decided nga mag personal missionary o kung self-supporting missionary. Kag amo na subong ang iya ginahimo. Sir Alep, mayong adlaw sa imo. May adlaw man, Pastor, kag sa aton tanan. Yes. Thank you, gentlemen. Kakabay pa nga ang Diyos mag-aupod sa aton. Sa hindi pa si Sir Alip magabasa sang aton sadsaran nga teksto nga makita Sir Alip sa aton nga Ilonggo nga Bible. Palig ko, i-prepare lang. Ako na naitamyawon ang aton mga kauturan. Labi na gid sa aton mga kauturan dira sa Bungsuan Seventh-day Adventist Church. Mga kauturan, amo na baton ang inyong financial help sa aton nga media ministry. Amon lang galing ipadala ang resibo later on. Dira sa Dumaraw, Capiz, CPAA District sa West Visayan Conference. Akon man ginatamyaw si Sister Mona Lisa Otis Pitero dira sa Dapdap is the Church upod sa mga kauturan sa Dapdap Tangalan, Aklan. Akon man ginatamyaw si Brother Mike Bidal dira sa Bada Sky. Aton mga kauturan sa Bata Seventh-day Adventist Church. Aton mga kauturan sa Talisay Isday Church, sa Silay Isday Church. Amon kamo ginatamyaw sa sini nga tiyon. Akon man ginapasalamatan ini ang aton mga sponsors sang media ministry, ang mga Trinio siblings, Marlene, Jonathan, and Anily Pihidero siblings, Ma'am Jenna, Ma'am Sheila, Sir Alex Pihidero, si Sir Juhan, and Sister Myla Susana, ang mga mag-asawa nga Jet and Susan Caro, ang mag-asawa Pastor and Dr. Refendor, si Sister Merna Castillo, ang mga Similiano brothers Dari and Dindo, ang mga mag-asawa nga Joel and Rose Bantigi. Kabay pa nga ang Diyos
magapakamayo sa inyo. Kagupod man si Dr. and Mrs. GC Aragon Jr. as one of our sponsors. Akon pangabayon si sa hindi pa magbasa si Sir Alep, ato ni Duko ang ato mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, nagapalapit kami sa imo. Nagapangayo kami sang bulig nga kabay pa, nga imo kami giyahan sa amon nga pagtuon sang leksyon sa sini nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Yes, Sir Alep, aton basahon ang aton teksto. Sige, aton pagabasahon ang aton nga memory text, ang sentro sa aton pagtuon sa sini nga semana. Makita sa Isaiah or Isaias 8, versikulo 17. Kag siling dire, kag hulaton ko ang Ginoo nga nagalipon sang iya nawong gikan sa balay ni Jacob kag pangitaon ko siya. Yes, thank you gid Sir Alep. Kabay pang ang Dios magkapagamayo sang aton nga teksto. Sir Maniloyd, ang aton nga Sunday nga leksyon is about prophecy fulfilled. Oo. Ang prophesia natagna. Can you give us a little background nga ang prophecy fulfilled, ang title sa aton nga Sunday nga leksyon? Alright, thank you, Pastor. Yes. Kung ato lang tawon, kay ininabase sa Isaias Kapitulo 7, Pastor. Yes. Okay? Kag ini nga prophesia actually, ini sign nga ginhatag sang Ginoo sa isa ka hari nga ngalan niya si Ahaz. Kag kilala ta naman kung sino si Ahaz. Yep. Kang iyang asawa, perti ka, pagkababayi, no? Maldita. Maldita nga pagkababayi. Nakita naton mga utod, nga ini nga propesiya, ginhambalis ang Ginoo, bisan nga si Ahaz, way nagsugot, ginhambalis ang Ginoo nga, tagahay ko sang sign. Kung anong gusto mo nga sign. Ano siling ni Ahaz nga, hindi ko gusto nga itistingan ang Ginoo. Hindi ko gusto nga i-try siya. Ay, tilawan siya. Tilawan siya. So anong siling sang Ginoo? Sige lang, kung hindi ka maghatag sa akon sang sign, ako mismo ang maghatag sa imo. Okay? So ang ining sa aton nga Sunday nga leksyon, fulfillment na ato sa sign nga ginhatag sang Ginoo sa iya. Okay? Ini nga sign na hanungod ni siya sa duha ka hari nga among konsabo kag sulong sa iya kag inang amo nang nagpakulba sa iya. Siling sang Ginoo, hindi ka magproblema kay ang deliverance ihatag ko sa imo. Okay, may isa ka ginarian nga kung aton basahon na sa aton nga leksyon, amo ang ginarian sang Assyria. Okay? Pagadalon sang Ginoo kag amo ni siya ang magabulig sa inyo. Pero nang tawon ko pastor, matingala ka nga ang Ginoo gagamit sang hindi tumuluo nga ang gagamit sang hindi tumuluo nga itagaan leksyon ang tumuluo mismo. Kung imo lang tawon Brother Alep, no? Yeah, and that's correct. And then we'll know further mga kauturan kanami isang ginambal ni Sir Manny Lloyd nga ang Ginoo nag-challenge. Nag-challenge. I don't know anong challenge sa Ilonggo na daw hangkat. Sa kay King Ahaz nga mo ang hari sang Juda. Sang ligad nga si Mana Makotoran ato natunan nga ang Israel na divide na ni sa duha ka kingdom. Ang Northern Kingdom kag ang Southern Kingdom. Ang Northern Kingdom we know nga muna ang napulo ka mga ginhari mga tribo ni Naphtali, ni Ephraim, ni Sibulom, ni Dan, so forth and on. Kag ang Southern Kingdom ang tribe sang Judah kag ang small portion sang Benjamin. So, amo na ni siya. So, si King Ahaz, amo ang hari sang Southern Kingdom nga ang ilang headquarters, ang capital city is Jerusalem. Yes. Kag, amo na ni panahon Sir Alep, Sir Dondon, Sir Maniloyd, nga ang Assyria daw nagsaka na. Kay ti nawiki na ang ginharian sang Israel mo, kay na-divide na sila. Whereas during the time of King David, Solomon, sila ang pinakapag-on. Karon na-divide na sila. Kaya hindi sila magkaliusa. Na-divide sila. So, nagamay na ang Judah kag dayon nagasaka ng Assyrians. Ang king sa Assyrians daw nahadlok na. Ang Northern Kingdom nahadlokan na, combined with the Syria, nahadlokan sila.
gusto nila nga kwaon ang Juda nga magbulig sa ila. Agud tatlo sila versus sa Assyria. Yeah. Ti pagkabalo ni King Ahaz nga may plano ang Israel, ang Northern Kingdom kag ang Syria nga kagpursahon sila nangayo siya bulig sa Assyria. Nga amo man mismo ang kontra. Sir Alip, anong imo da mahatag ng mga punto? And then the practical thing as well nga ma-apply naton. Tsakto gito mo ambal Sir Manny nga ang Ginoo ikis ay hindi ta maano kita matingala kita sa pamaagi sa Ginoo kaya tong mga wala ta gina-expectara mo tong ginagamit pa sa Ginoo pamaagi. Pero ang siling di sa atong lesson gid sa akon nga pagbasa nga ang point is sinadiri sila nga Sunday lesson nga prophecy fulfilled is despite sa pagka di matinuhon sa iyang mga katawhan, makita naton diri ko ano kagamanan ang pulong sa Dios. Nga matuman gid gyapon bisan hindi pa ang tao. Amo ni sa punto ang siling diri mo nga Ginoo naghangkat siya nga gae ko sang tagaan ta ka sign no, ang balik ko pero hindi siya. Pero siling mo siling sang Ginoo nga bisan hindi ka ako mahatag sa imo. Ako mahatag sa imo. So, dumduman ko isang nga verse sa John siguro na pastor nga siling dira nga ni Ginoong Hesus nga I tell you before it come to pass so that when it come to pass you might believe. No? Ang gusto gid sa Ginoo mga utod sinadiri is a good ngang iya mga katawhan magtuo sa iya. Magpati gid sa iya diri. So, ang natuman gid ni mga utod sa napasaton nga lesson nga during that time siling pasad diri sa atong lesson mga utod nga ini nga prophecy ginhatag sa Ginoo sa year 734 BC and within that 2 years natuman gid dayon ang ginsiling diri sa Ginoo kung anong matabo sa Israel sa Juda nga katawhan. So da nato makita kung ano ka dasig kung ano ka sigurado ang pagtuman sang pulong sang Ginoo. So ang practical sinadiri mga kauturan is umamo man sa atong sitwasyon subong. Ginambal na dan sa Ginoo nga muling matabo sa atong kalibutan. Kaya gintugod sa Ginoo, agud tani nga ang tao magpalapit sa Ginoo. Oo, nga magtuo na gid. Magsalig na gid sa iya. Magsalig na gid. Galing do parehas sa kay Ahaz nga tani di nato pagsundon mga utod nga imbis nga ang Ginoo panghangkat nga arin ako, no? Ituuhin ako. Ang tao naglala pagid, no? Nagtiga pagid ang tagipusoon. So, kabay pa nga, hindi na muna ang... So, Sir, alip ka namin sa imo punto, Sir Maniloyd. Nga instead nga magpalapit sila, sige, no, kiti may impending domo. Nakita ni Ahaz, nga daw, grabe kitang may tabo. Kiti agtakiyon siya sang duwa kagineriano, sang Syria, kag sang Northern Israel. Ti nakita yan nga daw, dadako, daw hindi gini makasarangaw. So, instead of going to God, nagkadto siya sa enemy. Nga amo ang ginakadlukan sang duwa nga Syria kag Northern Israel. Na dito siya nagkadto kag abi agro pasipsip sa to. Wala sa kabalo nga manog mangalito. Kay may plano gito siya nga ubuson nga tanan mo. Yes sir, don. May idugang lang ko pastor kay part sa siniman nga fulfillment is God's nga ang Ginoo bla nagka-supply sang kinahanglan sang iyang mga katawan. Kaya pagsulod sang mga Assyrian dire, nakita naton nga ang Israel nag-struggle na sila, especially sa pagkaon. Food nga ginakaon nila. Kaya daw nagbalik sila sa ilang nomadic life. Nomads ni sila sa una mo. Nagbalik sila sa nomadic. Isang hero sila, nag-travel. Dire nakita naton sa aton man nga leksyon, di sa prophecy fulfilled, nga ang Ginoo, why labot nga iyagid nga i-fulfill ang propesiya nga gihambal niya. Together with that, gahatag siya sa mga kinahanglan naton. Kinahanglan naton, especially mga pagkaon, food. Diri kita mo diri, balik sila sa honey kag sa ano to? Honey kag cheese. Butter, balik sila. So ang Ginoo, of course, kung mabalik kita sa Bible, kato kita sa Revelation, we will experience the same. Okay? The fulfillment of prophecy. In the future, And the Lord will still provide. Yes, and that's kanami kay later on we will study about Emmanuel sa ato nga kwan, and then ang Maher Shahal Hasbaz. So Hasbaz kag of course ang another names ang anak ni Isaiah nga si Shear-Hashub. Yes nga ina nga mga ngalan hindi lang na palagpat nga ginpangalan. But it has a message. Okay. Ang punto pagid mga kauturan before we will go sa aton nga Monday nga leksyon nga God will provide.
Mga kauturan, ang Israel katawan sa Ginoo. Even pa nga nagpakasala, rebuild sila sa Ginoo. Yet God considered them as their children. Amo man na mga kauturan, kita ga-rebuildi kita sa atong ginikanan. Ang atong ginikanan wala iya gadula sang relasyon nga kita anak gyapon niya. Nga bisan ano naton ka-rebuildi, our parents still consider us as their children. Nga sa panahon nga magbalik kita, they will still welcome us. Gani mga kauturan, amo man na ang Ginoo. Ang Ginoo wala nagadula sang iya nga relasyon sa iya katawan because these people had been covenanted by God. May pakigsaad ang Ginoo sa ila sa panahon ni Abraham nga they will be a special chosen people. So mga kauturan, ang punto sa atong leksyon kabay pa nga sa panahon nga kita may mga kapipitan, we will not go to any people, to any individual whom we think nga makabulig sa aton si presidente, ang atong presidente, atong gobernador, kung sino dira, but let's go to God because God is waiting. Yes, Sir Manny. Foreseen consequences. Oo. May punto diri nga sige Sir Manny ang importante ni pastor kay sang nagatuon ko sini ang ang first gid nga news bala sa sini nga tuig. Ambot ko nakabati ka Pastor Aleph. Ang first nga news sini nga tuig is about the murder of the flight attendant. Kag nakita ko nga grabe gali no nga kung magsala gali ang aton pagpili sang friends. Wrong choice of friends could bring us destruction. Oo, sala nga pagpili. Isang ko, tarigin pili niya family, hindi friends, no? Diri amo man, ining king sang Israel, king sang Judah, instead nga magpili siya sa magsali sa Ginoo, pili niya yang sala nga friends. Diba? Kag tapos amo pa nang the same friend nga cause ang iya nga downfall. Yes, ang downfall niya. Amo nang nakita ko pastor, nagsinikot nga grabe ang effects ang lesson ta sa mga news na nagaguluwa sa that's correct. Sir Alip, anong imo madugang? So, madugang lang ko siguro to kay Sir Manny nga insakto gina nga amo na to no nga siling pati sa aton lesson nga nga daw kisabalat to tapos lang maghambal kita nga hindi na mayo ang amo na nga kisa ang tao mas nagasalig sa tao sa Ginoo pero kung tanaw tatong ko galiyon kisa do ginahimo do ka-prone tabla to kapos imon bala nga do kapos tod magsalig sa tao sang sa Ginoo ka na lang gid bala ditso. So do isa ni sa mga butang man mga utod nga kinahanglan naton nga ipangamuyo sa Ginoo nga buligan niya kita nga ma-apply gid naton practically. Nga kabalo kita bala mautod mag-decide sa nga ari hindi ko di dapat magsalig sini kay do hindi niya sa Ginoo. No, hindi ning will sa Ginoo do amo ning will sa Ginoo. We need wisdom gid ka. Amen. Knowledge gid amo na kun madugong pastor. Kanami Sir Alip and then Sir Manny kanami sa mga punto. May isa po kumautorang idugang nga ang natabo diri sa kay King Ihas sa Sir Manny and then Sir Alip. Ang natabo diri nga kundi may kuan na sila daw may agreement na sila sang Assyrian King. Oo. Na ang Syrian King nag-talk opportunity. Iya gid ginkuha ang oportunidad nga iya gid iya ginsawyop iya gid iya ang Israel nga kung anong makuha iya. Up to the extent nga si King Ihas bisan ang mga ara na sa templo nga mga ano ni ginhatag iya sa King Assyrian para lang nga ma-please ang Assyrian. You see, ang nitabo mga kauturan nga ang iya mismo sang Ginoo nga templo ginpangwaan niya mga gold, ginpangwaan niya sa mga silver vessel support and on kag gin-offer sa hari sa Assyria thinking nga malipay ang Assyrian. Pero ang Assyrian king sige gyapon suyop. So, when we apply that sa aton when we trust worldly association, mga kauturan, hindi talang matulupangdan, nagakuha nagali kita sang propidad sang Ginoo. Correcto. Ang time naton, ang effort naton. Kung isa hindi na kita kasimpal sa bado. Correct. Kaya i-demandahon kita sang aton associate mo, kaya nag-associate kita sa ila, nagpakigunsabo kita sa ila. Hasta nga kung isa makasala na kita, hindi na naton nahimo ang aton talupang. Yes, Sir Alip, akon ka ipamangkot, ano ni ang kahulugan sang Maher Shalal Hasbaz. Can you
give us a good Tuloy mayara ko kilala, Pastor, nga ngalan niya, amo gini. Amo gini. Taga sila ay Maher Shalal Hashbaz. Hindi bala mo ni ang the longest name Name ni it, Bible. yes. Yeah. So, siling pa diri mga utod, no? Just like what sa siling gina ni Pastor, nga in the Bible, ang name mga utod, hindi lang ginhatag lang Palagpat, just do pilagpat lang para subong. Isa magpangita, tas ang pangalan sa aton nga ibata, ito mini may limota, Amo or na kung kanami ko matiyan, ti gamitong ko ni. Gina-combine na Oo, lang. gina-combine na lang. Ang ngalan niya Well, na wala lang, man na tatay. problema sa mga utod. Pero kanami kitungod sa una, nang ano gadya may kumbaga sa ngalan mismo sa sinang ang tao, may attach gid ang iyang buluhaton kagang iya man mismo nga character kung mangin anong inang ang tao. And at the same time, siya naghatag man sang mensahe sa mga katawhan. So amo ni ang siling pa diri sa Isaiah nga sa Isaiah chapter 8 ni siya actually mabasa naton verses 1 to 4 mga utod. Nga diri ginhambadaan sa Ginoo kay Isaiah before pa ya nga natawo ang yabata. Yeah, oo. Nga amo ni ang ipangalan nimo sa mga anak kag amo ning tinutuyo na nakon sa sini nga bata. Ang meaning sini mga utod is siling pa diri, swift is beauty, speedy is prey. Meaning sa ng beauty is ang meaning sa ng mga utod mga kinuha nila sa mga inaway or nadaog nila mga utod, no. Kag it was na fulfilled gid siya mga utod immediately, no. Na fulfilled gid ining fulfillment. Suno pa diri sa aton nga lesson nga just before nga ining bata, no, nga siling pa diri sa verse 4 nga before siya makahambal sang amay o kon iloy nga natuman gid ang ginsiling sa Ginoo kay Isaiah nga dasig ang pagsalakay diri sang kontra sa ila. So siling ko gani do nakasiling ko din anong nagkadto kay mama diyon sir mako ano po silingon sa ngalan ko mga gid man. Alet na namin ang ngalan, pastor mo. Doon nakahatag man ano sa akon mga kauturan no nga nami gali ko magpangalan kita mas pwede man siguro nga i-attach naman sa amo no at least makadumdum sa aton sa kung ano ang tinutuyo gyud sa Ginoo sa aton. Ano man yung purpose na dili mo sa ngalan sa iyang bata. Yeah. Okay, thank you. Sir Manuel. Do- Kada yon i-attach na bining God with us. Anong nitabo sini? Katahong, pastor, kay kung mas ni kang ngalan, kag ang ngalan mo, bladawali. Arang mensahe sa ngalan mo, no? Hindi ang aton ngalan sa Sir Agam ko na ining aton ngalan nga Adventista is already So, that's true. That's true. Every time Adventista, mensahe Mensahe na, mensahe na. Either active nila, ma-proud sila, maano Sakto sila, gid. kurisong, Sakto gid, kaya maigo sila sa ngalan ng Sa Oo, sa ngalan pa lang, tama. Oh, Oo. and that's correct. Go ahead, Sir Oo. Manny. Kung lantawon ta pagid, pastor, nga kung imo basahon ni bila sa ang 8 kag 9 sini nga chapter. Yeah. Kung magwali ni si Isaiah, upo din mga bata niya. Kay kabalo siya nga ini mga ang mga kabataan niya is a message already to the people. Bisan hindi na siya maghambal. Yeah. Mensahe na siya. In fact, may ginbasa ko diri pastor sa Isaiah chapter 8 verse 18. Yeah, go ahead. Ang silinga diri English ning basahon ta Yeah, mga utod go siya. Here am I and the children whom the Lord has given me. We are for signs and wonders in Israel from the Lord of hosts who dwelt in Mount Zion. So, sila gid gali mismo. Kaya kung ginantaw ko, pastor, kung sign gid man sila, anong ilang ngalan? Ang Isaiah, ang ngalan sang Isaiah, ang meaning sang Isaiah is God is salvation. Sa ngalan pa lang. Sa ngalan pa lang. Sa Isaiah, no, God is my Salvation. salvation. O, kadto ka sa Sherashob. Sherashob. The remnant A remnant will return. return. Kanami sa especially yung word nga Emmanuel. Emmanuel. You know, Yeah. God Is with is with us. Do kanami na nga kwan mo, no? Tapos ang picture na sang God is with us is the sanctuary, Pastor Aleph. Yeah. No? Sanctuary where God will dwell. And not only sanctuary sa panahon sang Israel, not only the heavenly sanctuary, but the sanctuary who is in us. He will dwell in us. Very wonderful, Pastor, yun ang word Yep. nga Emmanuel. Yeah. Kagang word nga Emmanuel, nadumduman ko last week mga kauturan aton lection nga ang word nga Emmanuel is with us is present perfect. Oo, nga right now God is with us. Even though ang fulfillment sina is Jesus Christ. Oh, pero during the time of Isaiah was trying to emphasize to the king iti apat ka hari ni ang kwan ni Isaiah ang ginserbihan niya mo dito sa Huda nga
of course, ang iyang ngalan sa kabataan niya si Sarah Sob. Iya man na gindala dito last week sa sa chapter 7. Oh, gindala iya nga bisan wala naghihimong bata ng tindog lang dira, pero gindala iya kay may mensahe na ngalan. Oh. Ang punto pagid mga kauturan nga Emmanuel is that. Kay ang chapter 7 nag-mention gid ya word Emmanuel. O even though ang final fulfillment is Jesus Christ. But the point is, God is with us, present na. King Ahaz, God is with us right now. Don't worry. Hindi ka magpangikog kung sa ido pa, hindi mo buta mo ikog mo sa dalom. Oo. Stand and believe in Him and trust in Him. Don't trust anybody. And because God is with us. Yes. Ang aton nga Wednesday, nothing to fear. Yeah. At least daw amo na nakadugang kita. Sir man, anong imo matugda diri sa aton nga Wednesday? Grabe ni nga ko ng fear mo. Namin yung word nga fear kay kung isa gina-interpretar ta ni nga kadlok, nga nakulbaan ta bala. Pero kadamo sang uses ang word fear actually kung basahon ta sa Psalms 111 ano siling dira, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Okay? So, ang question, ano ini nga klase nga fear? Nga dapat naton ipakita sa Ginoo. Tapos kung lantaw nato naman sa 1 John, very crucial, nga wala ko no fear. In love. Kung in love, tapos ang gambalang Ginoo nga kinanglan, mag-fear kita. Tapos nagambal naman sa John nga, hindi naman pwede mag-fear. O, di ba? Very interesting, Pastor. Pero nakita ko ni, sa akon nga amay, Pastor Aleph, sa akon nga father, kay, I fear my father, firstly, because he is my dad. Yeah. Okay. Meaning, kung mag-fear ka sa iya, kung anong ihambal niya sa imo, sundon mo. Kaya he's my dad. So, that fear is called holy reverence. Or gakadlok ako bangod nga amay ko siya. And then another idea is respect. Is respect, yes. Nga mo na. In the same thing, ang kadlok mo sa kontra mo, amo mana. O, kung makasala ka sa father mo, meaning, kontra mo siya. Kaya ginkuhan mo siya. Inlalay naman ang klase nga fear. Lain naman ang fear. Siguro ang fear nga ginahambal rin sa Ginoo is holy fear. We need to fear Him. Though there is love, but because He is my Father, I respect Him. Doon mo nang nakita ko, Pastor, nga punto sa aton nga lesson. Kanami mga kauturan, inabalang word nga respect o kung nagatahod ka, ara dira ang word nga kahadlok. But that kahadlok is not necessarily a negative thing. Kaya amo na fear God. No? Dapat pala natin kahadlokan ng Ginoo? No. Because God is love. There is no fear in love. But the point is, let's respect God. Aton siya tahuron. Nga daw pareho ba lang nga may bisita kita nga mga dlagko sa balay. Ayun, kitin-kitin kita lakat kay ti garespeto kita sang aton nga bisita. Yes, Sir Alip, ano pang imong madugang? Very timely gid ang ini nga lesson natin for this week. I mean, this Wednesday nga date because we know ang message nga ginhatag mas ang Ginoo sa sini nga church sa ato no is ang first angel's message is to fear God, no? Fear God. Revelation 12:14. So kag in fact wala naguna sa three angels message ang warning about the mark of the beast or the fall of Babylon kundi ginuna gid ang fear God, no? So meaning do data makita bala mga utod kung ano ka importante gid ang ining word nga fear God, just like what sinili Sir Manny. No. It goes with worship. Fear God and worship Him, no? So meaning kung mag-worship kita sa Ginoo, we have that kind of fear, Pastor. Kung isa na may mga things kung ang ko din nga text question la Pastor. Yeah, go ahead. Are there things in the world the world fears that we as Christian shouldn't fear? Subong COVID. Nakulbaan ng mga tao, pero should we fear? Should we fear? Tapos ang sunod niya pagkidari, if so, what are they? At the same time, what things does the world not fear that we Christians should fear? And that is, of course, God. Iba niya nagijagas tao sa Ginoo, Pastor. Ginahimo nila nga. Kasi, ang punto, ma-answer ko gamay, Sir Manny. Even though wala na kita time. Ano ang mga ginakahadlokan sa kalibutan nga wala kita nahadlok? Of course, the second coming. Judgment. Nga paabot ko. Tayo mo nga maabot ng Ginoo. Sila way nakabalway na ya. Makibot lang na sila mabalik ang Ginoo. Tinahadlok na sila nga magbalik sa Ginoo. Kaya mapinahan sila.
Ano ang ginakahadlokan naton nga wala na hadlok ang kalibutan. And that's another thing, mga kauturan, nga aton mandumdumon nga may mga kahadlok kita. Of course, ang aton nga pag-alagad sa Ginoo aton din kahadlokan, fear God. In which ang kalibutan niya wala ka kahadlok. Why na sila kung sino na si Kristo, kung sino na Ginoo daw, wala na sila. As if nga wala sila kahadlok sila. But kita, as Christian, as Seventh-day Adventist Christians, we should fear the Lord. Aton siya kahadlokan kay siya ang gamhanan sa tanan. Wala na kita panahon. Yes, Sir Alep, taga-ante ikaw about sa Thursday election. Ano ding naitabo diri? Ang natabo sina diri mga utod is si Ahaz ang pasto kagina hindi lang nga nagpangayo sa bulig sa king sa Assyria kundi bisan mismo ang pagsimba, ang tradisyon, ang paggawi sang sina nga hari nga hamba sa Ginoo nga dapat hindi siya magpakigupod sina gin-adapt niya pagid ang kag mabasahan ti kidra mga utod nga ginsunod man niya ang worship kag in fact ang mga templo to nga ilang patindog patindog niya man mismo sa Iyan naman Ginoo. Oo, do kumbaga do ka direct insult gyud sa tubangan sa Ginoo ginhimo. But despite of that makita ta Sa tubangan gyud sa templo mismo naghimo siya sang Baal nga worship. That's true. Pero ta makita nga Ginoo gaupod yapon sa iya no sa iya tawo. Bisan anong ginhimo sang Ginoo sa iya. Ang gin-emphasize diri sa atong lesson is that kaupod gid siya gali mga utod ang pagsimba sa mga para sa mga pagadong sona ining ginatawag bala sir nga mga sorcery, mga witchcraft, no? Siling man diri sa Bible nga dala gali ni sa unang panimbahon Manila, no? So ang aton manhalungan sa subong nga panahon is tungod nga si Satan may mga pamagi siya nga kung modernong time ta gina the same ang gyapon pero ginalain niyang style bala nga to kasatol ka tama nga abita hindi na amo na. Pero gali, the same thing ang ginahimo niya, no? Ginpalid niyang Israel sa witchcraft, sorcery, kag sa ato man time subong, no? So, although hindi ito na mahimo, katiway man tayo makita sa dalan nga magic-magic da. But, we know nga, isa ni sa mga example, mga utod, hindi mga makita natin sa mostly sa mga movies, kasi subong nagwahalin sa Hollywood, no? It's full of magic and it's not from the Word of God. Sermon yes. In fact, Pastor, kung nantawo naton, isa sa pinakadako nga event sa Amerika. Amerika is a Protestant nation. Duwa lang ka pinakadako nga event sa ila mo, ang Thanksgiving. And number 2 is Halloween. Very clear nga Halloween is about sorcery. Though almost everybody, it's really a date ang Halloween sa ila. In fact, ganun sir man, before mo pa din nun, though sobra pa ang pag nila sa Halloween sa Christmas. Correct. I mean, grabe sila. Grabe Sige, sir man. So that's how Satan nga ginainto gid kita sang kaway nga dito kita balik kita sa gin experience ni Ahaz. In fact kung lantaw naton subong Pastor Ale Pastor sa mga young people ang ginahampang nila subong inang Dota. Oh, I'm sorry to say that. Amo ginagina inang ML. Arda mo ang sorcery clear na gid kayo pero sa aton mga kabataan do sa wala lang. Pero kung lantawon mo it's the same trick nga gin-tricks ni Satan sa panahon ni Ahaz. Mga kauturan ka, tama ina. Nagkadto kami sang ligad nga simana sa nag-beach kami. Naghampang ang mga Adventist nga mga young people. Ara kami ara ko stupad. Daw hindi ko namian kay ti. Ang ginhampang hindi ko kabalo kanong ilang ginhampang pero may ara nga killing, o may ara nga denying, may treachery sa game mismo nga og natudloan ang mga young people ko paano magbutig, paano magpatay, no, sa game in which they are enjoying. Amo man na mga kauturan, ang mga duta na, ang mga Harry Potter na, mga magic na that's not true. Na ti subong ang kalabanan nga mga sine do amo lang gini ang in which almost everybody, almost young people are enjoying that kind of movie and wala kita kabalo nga kay Satanas. That's true. Mga kauturan wala na gid kami panahon. Siguro wala ginamon mahatag ang tanan, it is because of time, but nevertheless kami nakahatag sa inyo sa mga major gid nga mga punto. Akon pangabayon si Sir Manny sa iyang last word. Sir Manny. Okay, siguro ang masiling ko sa sining panahon sa ating mga kauturan is the Lord is coming very soon.
ang promisa niya nga maton makita diri sa aton nga lesson nga nagtuon he will fulfill in the right time. And the Lord will provide us with what we need. Ang kaway gidya i-blind kita sinisang kaway through witchcraft. Aton mga kabataan, we need to pray mga kauturan sa ila. We need to guide them. Just like Isaiah, he is faithful sa pag-guide sa kings, sa mga leaders, kay kabalo siya only through the guidance that the Lord gives nga sila, they will experience the hope. Okay, makita na natin through our lessons sa sunod, there is hope mga utod bisan amo ini kakatabo sa aton. Yeah. Amen. Sir Alip, imong last word. Ang akong masiling lang mga utod sa atong sunod sa atong lesson sining nga semana is hindi nato mga utod paghulton nga matabo pa ang budlay nga pamaagi. Kaya mo ning lesson tamo the hard That's way. correct. In the first place nga mga utod hindi iya plano sa Ginoo nga mabudlayan iya katawhan. Katawan, and that's Siling di sa Isaiah 8 verse 6 to 9 no nga galing kitungod sa katigas nga tibuson Tugutan. allow na lang sa Ginoo nga mangin mabudlay ang ila pamagi. So mga utod, I believe nga ang Ginoo naga-appeal sa aton subong. Samtang hindi pa tama kabudlay ang sitwasyon ta. Hindi naton paghulton mga utod nga mabudlayan nga i-allow sa Ginoo kabudlayan gid. Nga magpalapit siya kay basi hindi na gid ta magpalapit siya. Pres kay iyas nagtigaan na gid ay tagipusoon. So tion na gid mga utod nga magpalapit na gid kita sing tuod sa Ginoo no. Kung i-acknowledge nga nakasala kita sa iya, kaya ang Ginoo magabaton gid sa aton. Amen. Sir Alip, Sir Manel, kanami sa inyo mga punto. Akong dugangan, mga kauturan lagi nahambal nga hindi naton hulaton nga tugutan siyang Ginoo ang masakit nga mga eksperyensya nga aton ma-eksperyensyahan. Mintras tanto may panahon pa kita nga manumbalik siya kag magpamati sa iya. Let us challenge God. Kaya ang Ginoo ga-challenge siya aton, prove me now if I will not open the storehouse of heaven. Yes, mga kauturan, let's accept the challenge of God. Nga kita magpalapit sa iya and I know God will bless us. And one day, God will bring us to His kingdom. Akon pagabayon si Sir Manny, pagduko sa atong mga ulo sa pagpangamoyo. Let us pray. Father in heaven, nagkapasalamat gid kami that you have been faithful. That despite of the hard times that your people will experience, nagatuo kami Ginoo nga you will help us through. You will supply us with our needs. Ginapangamoy ko ang tanan nga nagapamati, nagapreparar sining leksyon. Nga ang mga lesson nga amon nga matun-an, hindi lamang ini mangin information, Ginoo. Kabayang ini makahatag transformation sa amon nga tigipusoon, sa amon nga kinabuhi, nga kami makapadayon sa pag-alagad sa imo. Amen. Salamat Ginoo. Thank you so much for being with us and thank you for hearing and answering our prayers. I pray in Christ's wonderful name. Amen. Amen.